Genesis Kapitulo 25. Ang iban nga mga kaliwat ni Abraham. Si Abraham nagpangasawa liwat, kag ang ngalan sang iya asawa amo si Setura. Ang iya mga anak kay Abraham amo sanday Simram, Hoksan, Medan, Midyan, Isbak kag Suwa. Si Hoksan amo ang amay ni Seba kag ni Dedan. Ang mga anak ni Dedan amo ang mga Asurim, Letusim kag Leumim. Ang mga anak nga lalaki ni Midyan amo sanday Efa, Efer, Hanok, Abida kag Eldaa. Ini sila tanan mga kaliwat ni Setura. Ginbili ni Abraham ang tanan niya nga pagkabutang kay Isaac. Pero sang wala pa siya mapatay, ginhatagan niya si mga regalo ang iba niya nga mga anak sa iba niya nga mga asawa. Kaginpalakat sila sa duta sa sidlangan, palayo sa iya anak nga si Isaac. Ang pagkapatay kag ang paglubong kay Abraham. Si Abraham nagkabuhi sing 175 ka tuig, kag napatay siya nga tigulang nakaayo. Ginlubong siya sang iya mga anak nga lalaki nga si Isaac kag si Ismael sa kuweba sang Makpela, sa duta nga iya anay ni Efron nga anak ni Sohar nga Hethanon, sa sidlangan sang Mamre. Amo ini ang duta nga ginbakal ni Abraham sa mga Hethanon. Si Abraham kag si Sara nga iya asawa ginlubong diri. Sang patay na si Abraham, ginbendisyonan sang Dios si Isaac nga iya anak nga nagpuyo sa luyo sang bubon sang nagakabuhi nga nagatan-aw sa akon. Ang mga kaliwat ni Ismael. Amo ini ang mga kaliwat ni Ismael nga anak ni Abraham sa kay Agar, ang ulipon nga Ehiptohanon ni Sara. Amo ini ang mga ngalan sang mga anak nga lalaki ni Ismael halin sa magulang pakadto sa manghod. Ang panganay nga bata ni Ismael amo si Nebayot. Ang madason amo sanday Sedar, Adbiel, Mibsam, Misma, Duma, Masa, Hadad, Tema, Hetur, Nafis kag Kedema. Amo ini ang mga anak nga lalaki ni Ismael, 12 ka mga katigulangan sang mga tribo, kag ang mga baryo kag mga kampamento nga ila ginpuy-an ginhingalanan sa ilang mga ngalan. Si Ismael nagaedad sing 137 ka tuig sang pagkapatay niya, kag ginlubong siya sa lulubngan sang iya mga himata. Ang mga kaliwat ni Ismael nagpuyo sa duta sa ginutlan sang Havila kag Sur sa sidlangan sang Ehipto, sa alagyan pa Assyria. Nagpain sila sa iban nga mga kaliwat ni Abraham. Ang pagkatawo ni Esau kag ni Jacob. Amo ini ang maragtas ni Isaac nga anak ni Abraham. Si Isaac nagaedad 40 ka tuig sang pagpangasawa niya kay Rebeka nga bata ni Betuel nga Arameanhon sang Mesopotamia, kag utod ni Laban nga Arameanhon. Tungod kay si Rebeka wala sing kabataan, nagpangamuyo si Isaac sa Ginoo para sa iya. Ang Ginoo nagsabat sang iya pangamuyo, kag si Rebeka nagbusong. Kapid ang iya ginabusong, kag nagadisuganay sila sa iya tiyan. Nagsiling siya, nga amatabo sa ako ng kaangay sini. Gani nagpangamuyo siya sa Ginoo sing sabat. Ang Ginoo nagsiling sa iya, duha ka mga pungsod ang yara sa imo tiyan. Magabata ka sang duha ka nasyon nga wala nagahibaot. Ang isa makusog sang sa isa,
kagang magulang mangin ulipon sang manghod. Ang tion sang iya inugbata nag-abot kag nagbata siya sing kapid. Ang nahauna nga bata nga lalaki nga natawo mapula-pula kagang yapanit pareho sang panapton nga bulbulon. Gani ginhingalanan niya siya kay Isaw. Sang matawo ang iya utod nga lalaki, ang iya sinikamot nagauyat sing hugot sa tikod ni Isaw. Gani ginhingalanan siya kay Jacob. Sang pagkatawo nila, si Isaac nagaedad sing 60 katuig. Si Isaw nagbaligya sang iya mga kinamatarong subong nga panganay. Ang duha ka bata nagdako, kag si Isaw nanginsampaton nga mga ngayam, kag pirmi lang sa latagon. Pero si Jacob mahipos kag pirmi lang sa balay. Si Isaac nagpasulabi kay Isaw, kay maluyag siya magkaon, sang iya sini pinangamayan. Pero si Rebecca nagpasulabi kay Jacob. Isa ka adlaw, sang si Jacob nagalaga sing balatong, si Isaw nag-abot halin sa pagpangayam. Nagutom gid siya kagani nagsiling siya kay Jacob. Daw mapatay na ako sa kagutom. Pakauna ako sinang mapula nga linaga. Amo ina ang kabangdanan nga ginhingalanan siya kay Edom. Pero si Jacob nagsabat, hatagan ko ikaw sini, kung ihatag mo sa akon ang imong mga kinamatarong subong nga panganay. Si Isaw nagsiling, sige, tutaw daw mapatay na ako. Anong pulos sining mga kinamatarong ko sa akon? Si Jacob nagsabat, magsumpa ka anay nga ihatag mo ang imong mga kinamatarong sa akon. Si Isaw nagsumpa, kag ginhatag niya kay Jacob ang iyang mga kinamatarong subong nga panganay. Dayon ginhatagan ni Jacob si Isaw sing tinapay, kag linaga nga balatong. Nagkaon siya kag nag-inom, kag naglakat. Amo lang yadto ang pagkabig niya sang iyang mga kinamatarong subong panganay. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang aton masunod naman nga episode nga amo ang Genesis Kapitulo 26. Madamo gid nga salamat.